Sa number 8, illegal campaign materials, ginpangkakas sa dalan Lacson kadungan sang kampanya sa mga senatoriables. Truckloads sa mga illegal campaign materials na pangkakas sa dalan Lacson sa Bacolod pagi sa COMELEC Oplan Baklas. Dungan sa campaign sortie sa nga senatorial candidates sa probinsya kainas ang aga. Ginakinahanglan pa sang katapos ng COMELEC sa mga singit nga salsalon agud nga mapangkakas ang mga nagakinabit nga mga illegal campaign materials sa mga poste sa dalan Lacson kaina. Ginsiling ni Bacolod Election Officer Revo Sorbito nga madason nila nga iga-inventory ang masobra isa ka truck sang mga napangkumpiskar nga tarps kag posters nga ipadala sa COMELEC main office. Iniagud nga mapasaka nagakaigo nga kaso batok sa mga natungdan nga kandidato. Kadam-an diri nagapapili sa senatorial kag party list elections. Kaupod sang COMELEC sa pagpatigayon sang Oplan Baklas ang katapos ng DPWH kag Bacolod PNP. Dungan ini sa ginunsar nga campaign sortie sa mga senatorial candidates sa probinsya. Actually, yesterday, our personnel already started going around, and took pictures and inventoried some illegally posted campaign materials of our national and party list candidates. We will be sending them notices ASAP for them to remove these illegal campaign materials. And thereafter, if they fail or still refuse to remove them, we will be left with no choice but to file the necessary election offenses against them.